gikan sa news center sang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, transport group sa siyudad sa Bacolod, palaligban kung dinipadala ang inaduso nga pagpasaka sa pletehan. Siyudad sa Bacolod, preparado na yung kaso magbalik ang face-to-face classes. Sa balita nasyonal, botante sa mga lugar nga napaidalom sa COVID-19 alert levels 1, 2, 3, hindi na required magsuksok face shield sa adlaw sa eleksyon. Pagsaka sang tuition fee, ginaduso sa pagbalik sang face-to-face classes. Maayong aga Bacolod, mga gabilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes sa Pebrero 24, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Good morning, Action Boy. Kay good morning sa tanan-tanan naton nga ka-aksyon nga ara sa aton sini na please do like, share, and subscribe man sa aton sini nga mga social media accounts. Do vlogger ba? Pero kaya amo nang kuan subong. Amo na subong henerasyon. May mga like, follow, and share na. Kay kinanlan gina para ma-share ta mga good news. Kay Barky Tribe, aga pa, good morning. Please like and share, salamat. Kay Dante Makilan, good morning Action Boy, kag Action Eden. Kag sa tanan gali nga naga pamati dira sa may barangay Takuling. Maayong aga dira sa inyo. Kag sa mga taga barangay Tangub Manda. Kag sa tanan nga barangay. Sa tanang nga barangay, sa barangay Panukoy, hindi pagalimte. Barangay Panukoy. Panukoy. Ginuna mo yung mga barangay, kako niya wala. Ikatatlo lang. Kitatlo lang. Kag barangay Kabog. Kabog. Sumag. Oo. Sa 61 sumag, dahil sa barangay. makapihan niya dahil sa sumag, dahil mo na Oh, 61 barangays diri sa siyudad sa Bacolod. May nga sinyo dira tanan. Ba araw-araw naman hindi ka mo maglantaw, hindi ka mo makita gwapo ka gwapa. Abe, wala labot sa radyo, tan-aw ko sa Facebook Live. Gina-record. Tapos i-share nyo para makalambot dito sa may para kalambot sa 601 barangay sa Negros Occidental. Ang barangay 601 na sa Negros Occidental. Yes. Okay. Kaya Dennis Richard Tiburo, magandang araw po sa ating lahat. Ay, Napakaganda naman po ni Miss Eden Tia. Inano. Okay, po si Richard. Sa naalaala kaya Ay, niya. kanta na niya. Ang Sana'y nakikinig siya. Okay. Naaalala kaya niya. Mr. DJ. Ang love song namin noon. Ikanta na lang yung kuhan kang kalapyo. Ay, pinaka-dami. Hindi nga ako. Nga pinaka-last. Karte no? Kaya anong oras ka gabi na pauli? Mga 11:30, naging may shooting, pero 10:50, ang pinaka-worst part niya, Shunboy, yan na dula, ganyan sa lamawa ng akong yung cellphone. Nadagdag akong cellphone. Oh, sa din? Maring yung cellphone, sa lamawa ng Shunboy, dito ko lang, dito ko lang nabalaan nga, sometimes, indecisive ko. Kaya itom-itom sa tubig, sa kalog mo. Hambal ko, ano man, mainarte ko kung i-save ko akong cellphone. Pag amo ko na, sa akin dagdagan mo po, hala, wala cellphone ko. Gikap-kap ko. Ginkap-kap ko pag reaction boy. Tapos kagambay ito lang kayo mga skinitas. Nadula ang atensyon nila sa patay. Nakadto sa akin, kaya inarte man na. Hala, cellphone ko.
Oh my Tete. gosh. Amo ni cellphone, pero sa mundo work pa man siya. Pero nakuha mo. Pero pagabot sa balay, dugay pa ko nakatulog. Gilabahan ko pa mo. Ay mo kamot na hugasan mo, ha? Doon ko. Doon ko kinsunlog. Baka good morning sa mga taga CDRRMO. Sabi niya, ma'am, isa kami di ka litro ng alkohol. Gusto mo? Ay, doon nakita nila sitwasyon. Wala action boy. Kung ano, ganyan ka-itom. Grabe no. Ano man na nga. Dapat ang cellphone nyo, may mga kwan na. Ginabaliog. Nabaliog, oo. Grabe, Kami pa kung sa mga coverage wala. Oo. Hindi mo isa sako. Kwan mo, Good morning sa pulis. Yung siko, sako. Nadagdag ako sa cellphone. Ang cellphone ni Eden Ay, ngayon my G. na niluma na ng lamawan. Nakakaalam. Yung kasi mo chard. Hipos na may chard. Sus, galalay. Good morning, Mandira, kay Ma'am Luing Melos, kag kay Majon Galve de Sendario. Maayong aga. Diraman kay Migo na tuntor ko Jungko. Yan. Kag maayong aga sa imo, Turko Jungko. Yes. Dugay ko. Wala nakita si Torx House. Tagay sako, panukot mo. Oo man. Panuktanay. Sige, standby na sa aton mga balita lokal. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action team. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:09. Sa detalye na sa mga balita lokal. Palaligban sa karon sa grupo sang transportasyon sa syudad sa Bacolod kundi ni padala ang ilang ginaduso nga saka sa plitihan bilang bulig sa ilang ginaagwanta karon nga padang nga pagtaas sa presyo sang gatong. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahag ni Undok Secretary General Diego Malacad nga nagpatigayon sila sa pagsapol sa naligad nga semana apang nangin isyu kung diin ipadala ang nasambit nga proposal. Suno kay Malacad, makadilis maya ang mapahayag sang LTFRB Region 6 nga nag-aaligar nga hindi mahapos sa ila personnel ang magkanto sa Bacolod tungod kinahanglan pa magtabok sa piyak nga isla kamuudlay man istoryahon ang mga transport group sa Bacolod. Isa pa sa ginalain sa buot ni Malacad tungod ang ginbutang nga opisina sa syudad, wala sang personnel nga mag-akomodar sa ila kag magudlay magpakikangot ang LTFRB labi na kung benepisyo sa mga drivers kag operators ang ginahambalan. Preparado na ang syudad sa Bacolod din kaso magbalik na ang face-to-face classes sa syudad. Iningin pahayag ni Councilor Renesito Novero sa interview sa Action Hotline. Suno kay Novero, ginapreparar na sang DepEd Bacolod ang mga eskwelahan nga posible makabalik sa face-to-face classes. Suno pa kay Novero, isa sa requirements ng DepEd National sa liwat nga pagbalik sang klase, ang dapat may panugot sang lokal nga gobyerno kag ginikanan. Wala pa sang atag sa karon ning kaso magbalik ang klase kung pila ka oras patigayunon ng klase kada adlaw. Kag pila ka adlaw sa isa ka semana mahimo mag-atubangay ang mga estudyante kag manunudlo. Naaktuhan naman sang Task Force Basura ang dugang nga 3 ka manalaking illegal nga naghaboy sang basura dira sa may Santo Niño stop sa Barangay 2 kag sa Barangay 3 diri sa syudad sang Bacolod. Bangod sini naglambot na sa 15 ka mga individual ang ginatagan sang unang nga warning sa paglapas sa Republic Act 9003 o kuno Solid Waste Management Act. Ginpahag ni Wilfredo Gilingo, pamuno sang task force, ang dugang nga 3 nadakpan ang insugo lamang sa paghabuhi sang basura para kaginsuhulan kag wala makaibalo sa inapatuman nga pulisa. Nagpaandam si Gilingo nga pwede ma-impound sa otoridad ang ginagamit nga tricycle o kung iban pa sa pagtransport sang basura kag ginahaboy sa hindi designated nga mga lugar. Sa limaluan, tubtub karon naghatag pa sang unang nga warning ang task force sa mga nagalapas sang pulisa. Kag kung sa tion nga maliwat ang ining paglapas, ini sila ang papanauga na sa penalidad nga 500 pesos o kung community service.
Naglabot naman sa 181,216 ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos na dugangan sang 111 sa bagong kaso, 47 na record sa Iloilo Province, 19 sa syudad sa Iloilo, 15 sa Negros Occidental, 11 sa Guimaras, 10 sa Antique, kag 4 naman sa Bacolod, kag isa sa Aklan. Nadugangan sang 1,088 bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 165,337. Samtang 26 ang bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 5,170. Ang Western Visayas may 10,633 ka-aktibo nga kaso sang COVID-19. Samtang sa duga naton nga mga balita lokal, nagapati naman si An Balora nga iligal ang pag-aresto sa magulang nga si Harleen Balora sa itong tilikdan nga Sabado sa Sitio Montara, Barangay Kamangkamang, Banwa sang Isabela. Suno kay An, si Harleen isa lamang ka community organizer sang Anak Bayan ka nagpadulong lamang sa Isabela para sa relief operation sa maapektado sang Bagyo Odette. Sa pagpakigangot ni An, siya magulang sa sulod sang bilangguan, ginpahig siya nga iligal ang pag-aresto sa iya sang kapulisan, bangod wala sang mandamiento di aresto. Kag wala sa search warrant, yung presentar ang NOCPO Police kag SAF. Ginakondinar man sa mga miyembro sa Anak Bayan ang pag-aresto kay Balora. Nakakit na diri ang planted evidence matapos nakuha siya kung sa iya ang isa ka 9mm KG9 magazine nga may unod 8 pa ka mga bala, 3 ka CTG 40mm HEDP M433 explosive, isa ka fragmentation grenade kag mga subversibo nga mga dokumento. Sa katapusan nga balita lokal, masobra tunga sa milyon ka pesos nga pagkabutang natupok sang kalayo sa duha ka separado nga sunog sa probinsya. Sunog kay FO1 Sheena May Valero, spokesperson sa BFP Negros Occidental Provincial Office sa sitio Dakutan Dako, Barangay Mambulak, Syudad San Silay, 29 ka mga puloy-an ang totally damaged, samtang duha ang partially damaged. Nag-umpisa ang kalayo sa puloy-an ni Merlinda Tabangan nga naglapta sa madamo pa mga kabalayan. Wala sang napilasan sa sunog, samtang 500,000 ka pesos naman ang kalitan sang kalayo. Sa Mabini, Burgos Street, Barangay 3, Poblasyon, Syudad sa La Carlota, ginabuluban ta 30,000 ka pesos ang nanginhalit matapos na sunog ang puloy-an day Principal Kagalitan kag Hernan Mainit. Nagabadayan pa investigasyon sang arson investigator angot naman sa natabo nga mga sunog. Aksyon! Balita! Pagsuksok sang face shield sa adlaw sang eleksyon hindi na required sa mga lugar nga napaidalom sa alert level 1, 2 kag 3. Samtang nga pagsaka sang tuition fee ginaduso sa magbalik sang face-to-face classes. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Good morning dira kay classmate ko Marcy Rombines Junio. Classmate naman. Classmate ko naman ina. Oo. Nga daw ko ni siya makita gapon to sa kwan sa kay may kami kumpanya bala kami gapon bala sang mangod sang classmate namon nga taga Central Maaw do ito si Marcy. Kita taga Central Maaw mo ni siya mo, no? Basi may Basi may may important nga matter. mga bagay nga hikutar. Yes. Kay Migo naton Phil Alonsagay, good morning man. Kay sakay Miss Jinky Dialagdon. Yes. Nirepond ko no Wednesday afternoon sa Arizona. Buti na subong dito ang kuan ang ilang temperature Oo. Oh. Sakay ni Nita Ramirez Tumimbang, good morning man. Kay Lorenzo Magsipok. Teacher ko na. Oo, dumduman ko na ga-intra isa sa aton sa mga Yes. magpag-games na bala. Gadaog pa siya. Oo. Na. Very good. Good morning man kay Lulit Dialagdon, kay Joe Kirina Dialagdon, Joe Dialagdon, Kirina Villaflor, kag sa mga pamilya dira ni Miss Jinky sa DSB. No? Yes. Lito Dayap sa may barangay Punta Taytay. Mo Miss Summer ka kuno Action Eden. Yes, kay very orange. Okay. Mini snow ta ko naman bali Ma'am Vanessa Mayo. Good morning, Ma'am Van. Kay Doc Matt Mayo dira. Salamat, kid. Mini Snowta. Grabe. Tugnaw siguro sa bungay, no? Gani. Ang snow kuno to lagko na mo. Oh. Miskan diri gani sa ton, tugnaw. No. Oo. Kaya nga Kagabi, bulaw. lagado ko rin ako magdalagko na basi kung maigo ka bla sa ulo Mabuklan ka. buklan ka bla, no? Kaga mga salakyan gid basi basi magtutudo bala windshield mo mabuka ba hindi ka bayan. Melili Oligo, good morning man. Kapila gini magpadala. Yeah. Sige. Melvin Piñafiel. Maing Ang aga. aga dira sa mga kapihan dira, may aga dira sa nagapangape. Sa kay sino nga ito man sa kan bala sa Recreo bala. Oo. Sa nakapihan ni Winston Goles. Sa Lista lang da. kapangape dira bahala na si Winston da. Oo. Sa may inubaan da sa ginakapihan bala ni kagaalagad Kevin Alagad Hendry. Kevin Henry. Bahala na da Siya si na alagad bahala Kevin da. Hendry. Si Lito Dayap, sa kapihan niya da sa Punta Taytay, bahala na si Lito, no? Nga namin. Nga pero nga may kapihan na wala sang tsukuhan. Why sang gatasan? Gatasa. Amo na lang naguro yay patukod kaya negosyo yay. Gatasan. Kato sa gatasan. Wala gid baligya nga kape. Oh, Gatas gatas gid gid siya, oh, gatasan. Oh, ang mga customer ko guro mga 2 years old 3. Mga gatiti. Tapos ang ako niya, hindi timpla-timpla, arkila kayo mga nanay, ang pangpugaon naman as in fresh. Fresh gid ya. Oh, pwede guro no, kasi ma-feature pa ko. Oh, ng fresh milk ya. Oh, kay tigaan mo man ang Mother's milk. kay diba, kis nagdamo ko mga friends nga mama na mo kis lalapaw lang balang ilang ano na sululubra I mean ilagatas. Ti amo na lang para makakuan pa sila, makaganar. Amo na lang naguro no. Bali specialty mo yan may mother's milk kaya. Do alam ako. Oh, do alam nakatanda man sa imo. Do makabulig ka pa. Kamulig ka pa.
Especially bala sa mga mga working mothers bala. Kundi maubra sila bilin ng bata bi sa mga yaya ti gadidi pa. So may ara kaya maka-avail sila daw mothers. Maka-avail sila yata, di ba? Pero tapos ang twist lang kung ang tatay magbakal, ang tatay mapuga. Ay na. Oo. Hindi siya ang Hindi siya mainom. Mapuga lang. Hindi, syempre, hindi makapuga ang bata mo. Okay. Diba? Sakto man. Alaman ka. Sige, alam ka man. Oh, very good. Balon ka na. Balon gina nila na yun yung utok ni Nia Silibin. No, natamaan sa kutaw sang lamaw. Basim lang magsiling bila si Dennis. Bilang niya, kung bata mo to. Tap na Tap na ang bata mo. Ayun naman. Alam mo, apply sa kuno yung tagpuga, guro. Pwede Okay. Toto Seralbo Lava. Kagay Michael Singo Lamayan. Good morning, man. Kay Judania Sarmiento Puig Lazaro. Sige, kada. Hail na ako, no? Hail. Ang bigs, no? Hambal ni, sorry yun, Ma'am Van. Kaya sa amon, di daan kuhan lang ng bato. Di ang mga nagali nagapok. Kay Jerry Azero Jr. Good morning, man. Nabasa mo na nagala. Kay Erla Vega. Ma'am Jean Hesulgon, dira sa may Valladolid. Kay Jean Ignacio. Kag sa tanan pa ang mga Jean sa Valladolid. Mga Jean sa Valladolid, ha? Laging tingob na sila. Kaya wala labot ang Jean sa Pares Karabalan. spelling, no? Ha? Para labot to sa Jean sa Karabalan. Karabalan, no? Wala pa na. Sino ka good morning da kay Patricia Lobaton bala? Sa Valladolid magyapon. Yes, Miss Maria Muriel. Good morning, Lobaton. Dito guys, ma-comment naman natin siya. Kapoy pa na kay tinulog pa na sila. Ay. Homa Lumena, maing agaman, kag dira sa kay Teresa Linaha Kayaw, good morning, man. Yes, maing aga. Kay May Stoffago, maing aga man. And of course, Action Boy sa aton sining mga EFC members, maing Yes, aga good dira sa morning inyo. sa inyo. Salamat, kid. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga Numero 1.
Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa 26, detalya na sa aton mga balita nasyonal. Hindi na requirement ang pagsuksok sang face shield sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 1, 2, kag 3. Base man sa ginpagawa ang New Normal Manual sa Commission on Elections para sa May 2022 elections. Nasaad sa manual nga ang paggamit sa face shields ang voluntaryo kung sa may gusto lang magsuksok sini sa mga lugar nga yara sa Alert Level 1, 2, kag 3. Sa ilalom sa general guidelines ang issue sa COMELEC sa Pebrero 18, ang pagsuksok sa face mask kag pagsunod sa minimum health kag safety protocol ang kinahanglan sundon, kalakip ang pag-sanitize sa mga kamot antes magsulod sa polling precincts. Kinahanglan mag-agi sa non-contact temperature check ang mga boto sa pagsulod sa polling precincts, kag kinahanglan may isa ka metro nga distansya sa isa kag isa. Kung ang temperatura naman naglambot sa 37.5 degrees Celsius pasaka, kinahanglan nga asikasuon sa medical personnel ang botante, kag kung masiguro nga may hilanat, dalon nini sa isa ka separado nga polling facility para makaboto. I-control man sa COMELEC ang kanamuon sa tao nga yara sa sunod sa polling precincts, depende sa alert level sa isa ka lugar. Ginpanumdum sa Bureau of Internal Revenue ang mga kandidato sa Mayo 9, 2022 nga national kag local elections ang ila obligasyon sa buwis base sa Memorandum Circular number 2/2022 nga ginpagawa sa Pebrero 21, 2022. Ginapahanumduman tanan ng mga kandidato, partido political kag party list group subong man mga campaign contributor nga magpa-register sa tax man mag-issue sa mga opisyal nga resibo kag withholding taxes. Kinahanglan nga ang mga kandidato rehistrado bilang professional in general, itag bilang politician kag political party naman sa party list group sa idalom sa BIR registration system. Gin-report naman sa Philippine National Police nga may kabilugan nga 1,309 nga naglapas sa election gun ban ang naresto halin sa tong Enero 9. Ginalakipan ang mga violators ang 1,266 ka mga sibilyan, 10 ka police personnel, 8 ka military personnel, 14 ka security officers, kag 11 pa ka mga uncategorized violators. May kabilugan nga 993 ka armas ang nakumpiskar, lagip ng 5,904 ka bala, kag 479 ka mga makamamatay nga armas. Ang mga naresto na record sa Metro Manila nga may 399, Calabar Zone nga may 134, Zamboanga Peninsula nga may 95, kag Western Visayas nga may 82. Ginaduso naman sa opisyal sa Coordinating Council of Private Educational Associations of the Philippines nga pasakaan ng tuition fee sa mga pribado nga eskwelahan sa pagbukas ng face-to-face classes. Sunod kay Attorney Joseph Noel Estrada, ang saka sa tuition fee tigana sa sweldo sa mga manunudlo kag school personnel subong man pagkayo sa mga pasilidad sa eskwelahan bilang preparasyon sa limitado nga face-to-face classes. Patag ni Estrada, ang pagpasakas ng tuition fee mayaras na layo sa din kinahanglan masunod ang requirement nga magakadto sa mga manunudlo kag school personnel ang 70% nga makolekta kag 20% sa mga pasilidad. Dugang pa ni Estrada, ang dugang saka sa tuition fee mahimo itigana sa retrofitting sa pasilidad kag COVID-19 testing sa mga empleyado sa mga eskwelahan. Ginrekomendar naman sang tanan nga mga alkalde sa Metro Manila nga panubuo na alert level status sang National Capital Region sa Alert Level 1 umpisa Marso 1. Ginhimo ni Metro Manila Council Chairman Parañaque City Mayor Edwin Olivares ang anunsyo sa pag-downgrade sang restrictions. Ang anunsyo nagwa matapos nagnubo sa below 5% ang positivity rate sang NCR sa pinakauna nga kahigunan humalin sang Disyembre 26. Ginpahayag ni Octa Research Fellow Guido David nga ang average daily attack rate sa riyon ang nagnubo sa 2.85, samtang ang reproduction number ang estable naman sa 0.21 nga indikasyon sang very low risk. Samtang ginpahayag naman ni Acting Palace Spokesperson Carlo Nograles nga ginatunan sa gihapon sa mga eksperto ang de-escalation sa Alert Level 1 sa madamo nga mga lugar. Ginahatagan sa prioridad sa Department of Foreign Affairs and Safety sa mga Pinoy sa Ukraine kasunod sa nagasakang atensyon sa tunga sa Russia kag Ukraine. Sunod kay DFA Secretary Teodoro Locsin Jr., ang DFA ang may gina-arrange ng repatriation sa mga Pinoy nga luyag magbalik sa Pilipinas bangod sa imminent security crisis sa Ukraine. Dugang pa ni Locsin, si Undersecretary Sara Ariola ang nagapanguna sa repatriation effort kaya nagpadayon ang pagkuha sa mga Pinoy didto man sa Russia, sa Ukraine. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:31. Inyong ipamatian na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion of Action Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition.
Upod gyapon sa inyo news team. Aksyon, Eden Abos. Kag-action Boy Duran, mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.